Hi! Kamusta ka mo tanan? Ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ang pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Declaration by Cartier. Ini siya nga pahamot kanami isa kay ka-sophisticated. Masimutan magid ang kahoy nga cedar si ini nga pahamot kay kakusog. Tapos makasimot ka man sing citrus nga orange. Tapos ka spicy ni sa iya. Angay ni sa pang date night, no? Kung may gusto ka nga pangaluyagan ng babayi o kung lalaki, kung mahiligon ka man sa lalaki per sa akon. Di mo isang suksukon mo, no? O kung panggabi, pang tugnaw siya, no? Ang angay ni nga temperatura para sa iya between 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius or 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. So anong iya nga mga nota? For the top, we have bitter orange. Amo lang na, bitter orange. Tapos for the middle notes, we have spices, cardamom, and cumin. Na masimutan mo gid ang cumin kag ang iyang pagka-spicy. Tapos for the base notes, we have leather, cedar, benzoin, vetiver, tolo balsam, and amberwood. No, hindi man gid sado kusog ang leather do, hindi ko man gid masimutan pero ang cedar amuna siya ang kusog. Tapos may benzoin sa nga do pagkahabon, no? Nang hindi lang siya nga hamot cedar do habon man siya. Tapos may ara siya sing amberwood nga gahatag sing gamay nga pagkatamis kag pagkahumok. Na. So namin isa, ano ni siya ng EDP, panglapit sa lawas. So isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Hindi na siya ang parehosing EDT nga galupok, no? Kilalan lapit-lapit siya sa inyo. Pero namin sa kay pang date gani, no? Hindi mo gusto nga kilalan tanan nga tao makasimot sa imo. Ang imo nga date makasimutan ka. Pero kusog man ni sa gyapon, no? Kay pilala ni sa kaspray mga apat, sobra na ganing anom apat ka spray, simutan ka na, no? Kusog na nasa. So, namin isa nga pahamot. Kung may ara ka mo sing mga pahamot nga gusto nyo akong istorya, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Kung nagustuhan nyo ni nga pasayod, like and subscribe. Amo lang na, halong permi. Bye-bye!